Duha ka separado nga sunog nagluntad sa Bacolod City kay nasangaga. Samtang sa Iloilo City, balay ginsunog sang Tagiya. Si Aileen Pedreso nakatutok. Nasunog ang porsyon sang kwarto nga nahamtang sa ikaduha nga panalgan sa pamilya Apodaca sa barangay Takuling, Bacolod City. Suno sa BFP, anti sang sunog, nakabati sang lupok ang bata sang Tagiya. Ma'am, aga pa na sila na bugtaw ang tatay, samtang iya nga bata is aras mabaw sang balay, kagakatulog pa. Then nabatyagan sang iya bata, ma'am, nga dumiga lupok sa piyak nga room. Duwa ni karon nga ilang balay, ma'am, sa babaw. So pag abriya sang pertaan, dito na ma'am nakita nga dako na ang kalayo. Gilayon nga nagresponde ang BFP kag napalong ang kalayo. Mas sobra 200,000 ang nalista nga danyos. Sa sining nga video, makita nga nagakarab-karab ang balay. Kuha ini sa isa ka motorista nga naglabay sa barangay Mandalagan, Bacolod City. Suno sa BFP, badasing nga naglapta ang kalayo sa balay bangod sa mamadlos nga hangin. Nasunog ang porsyon sang ikaduha nga padalgan sang balay. Nag-umpisa ni sa ma'am sa ceiling nga portion. Bali tunga-tunga space between flooring sang attic, kay may attic ilang balay, kagang sa ceiling sa second floor. At ito na yung nakita namon ang ilang electrical assembly, ma'am, nakakonekta sa ilang outlet, then sa ilang switch sang ilang mga suga. Nagbilin sa masobra 1 million pesos nga danyos ang sunog. Sa Iloilo City, nasunog ang porsyon sa isa ka balay sa barangay Tansa, Baybay. Ang nagsunog, mismo tag-iya sang balay nga si alias Philip. Sunod sa iya mga himata, pila ka adlaw na ini nga wala sang tulog kag posible may problema sa pamilya, rason nga ginsunog niya ang pila ka mga gamit. Gilayon nga napalong ang kalayo sa pagresponde sa mga bumbero. Sabi na mo na yan, no, kagali, dalay, tokda niyo da sa baba. Apat ka da, wasang tugtulog. Amo na sa maoy, nasaw ka balik. Wala pa naghatag sang payag ang BFP. Nagapadayon pa ang investigasyon. Preso na sa Police Station 7 ang sospek. Upod kay Reynald Gasillo, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas.